balita lokal, balayran sa Seneco maganubo karon nga bulan. Pila ka eskwelahan sa Bacolod ginpasugta na sa pag-umpisa sang face-to-face classes. Sa balita national, presyo sang gatong mahimo magnubo sa masunod nga semana. 4-day work week ginrekomenda ni Secretary Kendrick Chua. Balita international, Russia ginmanduan ang UN Top Court nga untaton ang military operation kung ginmanduan sang UN Top Court nga untaton ang military operation sa Ukraine. Sa sports, Hinebra daog batok sa Talk and Text. Sa Balita Entertainment, Jericho Rosales magabida sa isa ka series samtang sa Balita Special mga kinalain sang millennial kag Generation Z. Maayo nga Bacolod, mga gabinugabahin sa Western Visayas. Karon nga la Webes, Marso 17, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ninyo. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon. Good morning Aksyon Eden. Good morning sa aton sining mga ka-aksyon sa liwat. Welcome na sa Aksyon Balita Morning Edition. Perfect. Attentive. Bisa nagakuti-kuti ko di sa akon nga. Gani ka kuti-kuti mo ko di sang ano ko di oh. Isang paraphernalia. Di na tong aton nga Facebook Live. Yes. Live. Live. Ari na. Una ko kita. Ari na, perfect. Una ko post. Una ko Okay. share. Oh, sige. Please, nagatanaw, subong sa initial 33 nga nagatanaw da. Please, i-share nyo kag i-palapnag nyo sa bugos nga syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa bugos Nga na ari na, kalibutan. o kag sa bugos nga kalibutan. Nga ari na ang gwapuhon kag gwapahon sa Aksyon Radio. Yes. Pwede na sila makatanaw para Yes. at least kung do kalain sa Sino ganun bala? Yes. sino na lain ang kilala ko ya. Yes! Amo na. Alay na yan. Lain na ya. Mayroon rin niya sa ato. Yes. Amo na. Yes. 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 Hindi mo lang ako. Yes. Yes, perfect. Yeah. Good morning na dira sa mga nagapangapiliwat sa kapihan ng aga sa inyo. Especially dira sa DK Kapihan la sa La Carlota City, no? Dira sa may Kailani nga kapihan sa Kalubay. Yes. Dira sa Talisay, sa Silay. Good morning dira, ha? Good morning. Aksyon naton dira mga aga. Libertad Public Market. Good morning. Burgos Public Market. Central Market. Perfect. Sumag. Huwag pa matapos. Di ng mga anuman, ang Sumag huwag mga... pa matapos. wala pa. Sobra Pero pa. i-greet lang sila gyapon. Correct. Oo. Kaya damo na da listeners actually sumag dito. Basta mga taga-sumag da sa Sulod Market. Damo na da sila. So, nagsaylo sila. Dala magyapon nila yung transistor. Perfect. Amo na, wala liso. Ay, Kaga, importante, dira, ara na nagdamatamat na damo. Thank you so much. Gusto ginila nga magmayong ila adlaw kay para pag muklat pala sila mata pag medyo kwan. Kitang makita. So, dapat, ayan, gidya nga, arita di subong. grabe nga dayaw ba? Dapat ani wala ko di subong eh. Aha, pero kay grabe, dugay-dugay mo yuminto ka na gid. Gusto ko ya, dira gid tapos sa mga doorknob, islan man sa imutsura para do ma-inspire nga. Si Ilaya gina-recommend ang 4-day work week mo. Ikaw ya 7 days a week. 24/7. Ito ara ka na pirmi ako. Sa lala ko, ara ka pirmi na dlaw. Oo. Dumo lang ka uras na. That's why nga kung may pangayoon ka mo kay Action Boy, hindi ka mo ari lang ina di saya. Ari, tulon nyo lang din. Si Dugay-Dugay, may masakap lang. Sige, stand by na sa mga balita lokal. Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, magapanubo ang Central Negros Electric Cooperative kung Seneco sang malapit 60 sentimos sa kada kilowatt hour sa balayran sa kuryente karon nga bulan sang Marso. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahig ni Seneco PIO Malu Paroco,
nga may pagnubo sang 0.59 centimos sa kada kilowatt-hour o kung mangin 10 pesos kag 91 centimos na sa kada kilowatt-hour ang balayran karon nga bulan. Duha pa niya paroko na accumulate ini sa net reduction sang generation, transmission, system loss charges kay iban mga pass-through charges kaangay sang lifeline, senior citizens kag VAT. Ginklaro ni paroko nga wala sang flat rate ang Sineco tungod nagabase sa kada kilowatt-hour nga makonsumo sang konsumidor. Ginpasiguro man ni paroko nga massive action ay naginahimo og barakpan kag mapapanaugan sang penalidad ang mga nagapangawat sang kuryente. Sa tunga sang pagsaka sang presyo sang sang gasolina, ang Seneco nag-expect kita nga abi naton magtaas man ang aton rate but pakaluoy sang Ginoo nag-down kita sang rate naton by almost 60 centavos per kilowatt hour. Si Malu Paruco sang Seneco. May mga eskwelahan na sa syudad sa Bacolod, ilabing na sa higher education ang ginhatagan sang Go Signal sa Bacolod Emergency Operations Center nga mag-umpisa sang face-to-face classes. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahay ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga magluwas sa face-to-face classes, may gintugutan naman sila nga magpatigan sang in-person graduation ceremonies pero dapat fully vaccinated ang mga participants. Suno kay Ang gintugutan lamang ang face-to-face sa Bacolod basta may supervision sang EOC. Naibaluan napalawig ang alert level 1 sa syudad sa Bacolod dumalin Marso 16 tubtob 31. Sa idalom sa alert level 1, ginatugutan ang madamo aktibidad lakip ng pagpatigayon sang face-to-face classes. Posible naman nga magalawig pa ang alert level 2 nga status ang Negros Occidental kung mangin manubo sa gihapon ng kadamuon sa mga senior citizens nga mabakurahan kontra COVID-19. Yan ang ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Sunod kay Diaz, wala pa ginakonsiderar sa Department of Health nga protected sa virus ang vulnerable population nga senior citizens. Nagapati si Diaz akong manaog sa alert level 1 ang status ng Negros Occidental. Mangin normal ng tanan nga aktibidad kag delikado sa mga edad 60 anyos pasaka nga wala pa mabakunahan nga ma-expose sa COVID-19 positive. Ginpasumeter na sa gobyerno probinsyal ang mga local government units ang listahan sa mga senior citizens nga dapat bakunahan sa patiginon nga house-to-house vaccinations. Magalawig ang alert level 2 status sa Negros Occidental tubtob Marso 31. Apan nagapati si Diaz nga ining posible pa nga maglawig kung madamo sa gihapon sa mga senior citizens ang unvaccinated sa COVID-19. Ginpahag naman ni Executive Assistant Ernesto Pineda, pamuno sang Cluster Head on Markets nga simultaneous nga ang pag-renovate sang 3 kadalagko nga merkado sa syudad sa Bacolod. Inimong Central Market, Libertad Market kag Burgos Market nga ginpainan sang gobyerno nasyonal sa tig 50 milyones pesos. Suno kay Pineda, magapadayon ang pagbaligya sa mga market vendors samtang nagpadayon ang amat-amat nga rehabilitasyon sa merkado. May posibilidad man nga may mga seksyon sa merkado nga kinahanglan mag-adjust samtang gina-implementar ang proyekto. Location pa nga po kay renovation na da. Ang luwas lang siguro sa mga areas nga ang ila area magkayuhon. Amo lang naguro kag butangan puntaan sa putang anda nga hindi man mauntat ang ila pangabuyan. Ang kabahin sang pagpahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Ginanunsyo naman sa Bacolod Traffic Authority Office nga igasira sang DPWH sa Bacolod District Engineering Office ang duha ka lane sa flyover sa Barangay Bata umpisa alas 9 sang gabi tubtob alas 6 sang aga. Sunod kay Dennis Perma, spokesman sang Bitaw, pag-abot sang alas 6 sang aga, magabukas naman ang isa ka lane halin sa sur padulong norte para sa light vehicles. Ginpatag ni Perma nga tuyo sang full road closure sa mga tiun para masiguro ang safety sa mga motorista samtang ginapaidalom sa rehabilitasyon ang flyover. Inalantaw ni Perma nga sa tion sa gabi, jutay na lamang nga masalakyan ang nag-aagi sa flyover. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahag naman ni Bacolod District Engineer Jaime Havellana nga 6.6 milyones pesos ang balor sang pondo para sa duha ka bulan ng rehabilitasyon sang flyover sa Barangay Bata. Ining nagsugod kahapon nga adlaw kag magalawig tubtob Mayo 23 nga nagresulta sa pagsira sang flyover. Sunog kay Havellana pagkakayuhon ang asfalto sang flyover bangod nagkakakas na kag ini ang himo sa steel deck materials. Ginalantaw ni Havellana nga posible maglapaw pa sa Mayo 23 sa rehabilitasyon sa proyekto bangod sa delaying availability sa special material para sa proyekto. Sunog pa kay Havellana ining unang ation nga ipaidalom sa rehabilitasyon ng flyover sa ining ginbuksan sang tuig 2011 samtang may masobra 6
milyones pesos naman nga pondo ang rehabilitasyon sa Sumag Bridge 1 nga temporaryo man ginsira tubto Marso 23. So ang atong obrahon dira, bali ang asfalto nga ara sa may wearing course bala nga tagalong sila sa asfalto, may steel na siya. So matamo na dira nga nag-peel off, nagtukal na ang asfalto. So medyo matalog na siya kaya medyo guwan niya daw batsi. Si Bacolod District Engineer Jaime Havaliana. Presyo sang gatong posible maganubo sa masunod nga semana. Samtang 4-day work week, ginrekomendar ni Secretary Kendrick Chua. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Lamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang Sige. Good morning lahat sa aton mga ka-aksyon. Salamat sa nag-like at nag-share sa aton FB Live. Please damuha pa nyo pa. Good morning kay Aksyon Doral Kabatu. Morning, Action Dorel. Aga ka pa, Dorsaw? Agap sa nabugtaw? Oo, day Excited? off mo man.
Mas excited. Mapakamangkalan siya actually. Okay. Excited siguro. Tulog daliwat, Dors. Kay day off mo, you deserve to sleep longer. Pero halin din siya sa halin siya ko na sa Svalbard, Norway. Wow! Sana all. Diba? Namin na daw sa Svalbard. Svalbard. Anong arada? Do ka small community lang na sila pero basta explain ko lang later sa imo. Okay, hindi ano kanang atong konda tong sari color bla ganito tawag to. Sa Netherlands. Netherlands sa saya. Sa Borealis. Borealis. Aurora Borealis. Aurora Borealis. Saan mo kami to dalon man? Free ko buwas sa hapon. Buwas? Buwas sa hapon. Mga ikaw bra buwas? Wala. Free ko sa hapon nga ni kaysa aga. Dahil anta lang ka mo Borealis. I-ziplock mo lang. Ziplock. Agad! Siguraduhon mo ka kinang-kinang papagabot niya. Ray Flores Baryoga kay Ruth Eriman. Sino ni si Ruth Eriman? Mother Ano yan ni si Athea man? Tia. Kasi mo ni isang lugay-lugay kay Tia tos kawa sa Malay mo siya ning galuto suman. correct. Milili Oligo, good morning man. Tamiyan niya lang si Ma'am Van, kag si Miss Jinky, Dr. Matt Mayon, Noel Amar, kag Alex Monteza. Yes. Svalbard ko na is an island close to the North Pole. Sinagambal na. Amali action Dorel, ginser. Amo ni siya galing ginatanaw namon sa TikTok nga wala to sila action boy. Ang oras nitong tiyog pero dulom the entire day. Parehas lang dulom lang wala sa kiss alang sila masanagan or suli. Dorel dali i-comment da yan. Bola mo na. Di ba na? Tugna ko na mo ice dalos mga yellow yes. Siguro wala to ni gra ay. Mga puti, ako na to mga albino na itong laman mga tao. Sige, masaylo ko. Kay North Pole na saya. Saylo ka to? Karon buwas gani sa hapon. Para lang magputi ka, masaylo ka to. Siyempre para hapos la, at least living the life. Tapos maka-picture ka pa to sa magpagluta ka di. Kadugay sa ipikto. Pero wala kaya sang adlaw makita. Oo, sige lang kay the whole winter dark lang dito. Ha. Wow, tulog daliwat doors. Damgo dalam guhanon siguro. I'm so proud of you nga bisan day off mo aga kagabugtaw. Amo ginayang tudto. Isa na sa quality sang good employee. Hindi actually mapakabangkalan siya. Oo. Agap sa bugtaw, excited siya. I'm too excited si Dorel. Wala pa sa kakapakabangkalan ko mo. So magkanto ka ron dapat ma-wish ka gid. Kaya magkanto ka kuno sa isa ka lugar nga bag-o mo lang nakantoan, ma-wish kid siya. Makis ka gid sa bato. Ay umuna. Oo. I-picturean mo gid Picture na. ko na sa karon pa. Congrats Doors. Ako ya very supportive ko nga amiga. Bisan ano ka pa nakagamay nga milestone. Syempre first time mo makakanto sa Kabangkalan. That will become part of your the history of your life. Kag memories. Upod pa ka mo. Upod pa kami. Oo, very Very dramatic. First time yung pagkabangalan, so daw aga pag siya ang lakat alas 8, bugtaw siya alas 4. Happy birthday, Doors. Congratulations, Doors. I am so proud of you. Yes, that's how excited she is. Wow. I'm so happy for her. Makapagkabangalan na siya. Oo, makapagkalan na siya. Mayo pa siya gani, nakalambot. Ako wala pa. Hamali English, please. I can't understand you. Kita mo lang laing, hindi ipikto. Nanipikto sa... Laing na ipikto sa bugtaw ya aga nga day off. Di na to man. Miss Jenke Dialagdon, good morning. Kagay Bebo Villasor. Sa mga friends niya like Lily King, Almo Ligon Serela Samar, Aguilion, Emma Ababaw Abaluna. Si Joe, kagay Lulit Dialagdon, morning. Yes, good morning. Kagkay Sir, Colonel Barniso, Lieutenant Colonel Barniso, nagapamati. Thank you so much. Si Colonel Gail. Yes, siya na. Gani. Ato siya sa Gimaras. Ato to siya kalayo sa ilang buta. Kaunto siya sang mango pizza. Yes. Sir, padala, di ba? Di ba nagurudal? Di ba? Dali, maglain ang Hindi Pwede man hilaw, sir, may oven ko sa balay. So, I expect that. Mango pizza. Amo na sa una, dali, pag long time dugay na nga tuig, nakibot ko may mango pizza, naghapit ko mabakal, galing na lang alang sa sasakyan, kaya ang trip na mundo ka lang alang. Why na lang madayon mabakal, so huwag ko katilaw. Sayang. So, dapat makatilaw ko sa kay Colonel Guy. Oo, napatiyan na to, sir, mahuya ka. Kundi, alam mahuya ka. Pressure. Noem Depon,
Sakay Domingo, Edna, Aldea, anong sugpunta? Hindi ko kansang. Aldea, hindi ko makita. Si Domingo, hindi ko makita. Ah, Estrada! Estrada. Oo, yes. Virgil Pinda, good morning man. O, sige, standby na kita sa aton nga mga Balita National. Kag sa ato naman nga sa habon pampaligo naman. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginalantaw sang Independent Philippine Petroleum Companies Association nga maganubo ang presyo sang gatong sa masunod nga semana. Suno kay IPCA Chairman Emeritus Dr. Fernando Martinez, mahimo nga maganubo sa presyo sang gatong sang 2 tugtog 3 ka pesos sa kada litro, apang inang mahimo magbag-o sa adlaw sang Biyernes. Naibalo naman sa katapusan sang bulan ang movement sa presyo sang liquefied petroleum gas. Madumduman nagpatuman sang major price hike ang mga kompanya sang langis sa itong adlaw sang Martes nga nagmarka sa ika-11 nga semana nga pagtaas sa presyo sang gatong sa naglambot na sa 84.55 centimos kada litro ang presyo sa pila ka lugar sa pungsod. Ginpahayag sa Department of Energy nga dako ang tsansa nga magsaka ang power rates sa bulan sang Mayo tungod sa pagsaka man sa presyo sang coal nga resulta sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sa pihag sinigin pasiguro ni Energy Secretary Alfonso Cusi nga bastante ang supply sang coal sa Pilipinas subong nga bulan. Sa bahin sang Energy Regulatory Commission ginainganyo sini ang gobyerno nga magtutok sa pagdevelop sang bag-o nga makawaan sang enerhiya agon mapaganhagan ang balayran sa elektrisidad sa Pilipinas. Ginarekomendar naman ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua ang 4-day work week sa tuyo nga makakonserve sang kuryente kang mapahaganagan ang galastuhan sang publiko kasunod sang sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Suno kay Chua, maayong halimbawa ang 4-day work week tungod makakinot sa enerhiya. Palayag pa ni Chua nga na-implementar na sadto sang 1990 kag 2008 ang iya rekomendasyon ang mation nga agsaka man ang presyo sang gatong. Nagahinay-hinay lamang si Presidente Rodrigo Duterte angot sa ginaduso nga suspensyon sa operasyon sang online sabong tungod ginakonsiderar man ang bilyones pesos nga makuha sang gobyerno. Nagalaw ang presidente nga makahangop ang Kongreso sa iyang posisyon angot sa issue. Sa pagbana-bana, ginpahayag ni Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairperson Andres Domingo nga mahimo sila makakolekta sang tubtob 8 bilyones pesos sa online sabong operation subong nga tuig. Samtang wala ginapaboran ni Partido Reforma Standard Bearer Panfilo Ping Lacson nga may panibagong pagsaka sa buwis kung siya ang mangin masunod nga presidente. Magud mas gusto niya nga tagan sang atensyon ang pagpaayos ang koleksyon paagi sa mayo nga koleksyon paagi sa pagtapna sang korupsyon.
Sunod sa presidential candidate, kung wala sang kawatan sa gobyerno, mabuhinan man ang galastuhan nga yara sa abaga sa mga Pilipino sa pagbayad sa buwis. Angot diringin pa ang nilakson ang iyas nga pagduwa-duha para suportahan ang House Bill 7425 ukon ang hagna nga magapatuman sang value-added tax sa mga digital nga produkto kag serbisyo, lakin ng paggamit sang online streaming platform pareho sang Netflix, Amazon Prime, Spotify kag iban pa. Sunod kay lakson, dako nga hangkat ang pagpatuman sang VAT para sa mga digital company nga ginapanagiyahan sang mga dumuluong. Sunod pa sa iya, nga naistorya niya matagas nga opisyal sa Bureau of Internal Revenue nga nagaproseso pa sila sang pagresolba sa pinaka-isyu nga mahimo magtuhaw kung mapasar na ang among hagna kag mangin kasuguan. Dugang pa ni Lacson ang iya plano nga i-review ang pila ka mga kasuguan sa buwis, partikular na ang exemption sang VAT para sa pila ka mga industriya nga sunod sa iya nagabulig para makatukod sa kung makakuha sang income ang Pilipinas ikumpara sa ibang nga pungsod sa Southeast Asia. Sunod sa kay Lacson, ang tanan sini nga mga plano ang kalakip sa iya digitalization program ngang tuyo himo ang epektibo ang mga transaksyon kag proseso sa gobyerno paagi sa moderno nga teknolohiya nga gindisenyo agud nga matagan sang atensyon kag malikawan ang mga pagpangdaya kag korupsyon sa bilog nga pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Ang atong dugang nga mga balita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Sige, good morning dira kay Juvie Monares. Trending na kano ang ARB sa Amerika sa Ilonggo. Ilonggo sa Amerika ni Ma'am Van. Yes, thank you so much, Ma'am Van. Okay, Oo. Di natatod. Melchor Soringa. Good morning. Ano yung bali naman? Di ko chindi. Wise Kelly Morales. Good morning man. Kagaya Nat Abi kagay August. Ay. Glida Largado Montesino. Pa-shout out na sa Barangay Carolan sa family niya da.
God bless. God bless, no? Yes. Karulan kabankala, no? Mhm. Yes, ara kita daw kung sa kabankala may mangguro chimpo, ano? Solama Barnacha. Sadi ka ba called? Blessed Thursday, Connection Si Boy. kamakalang tarong kay si Presidential Aksyon Demokratiko, bala? Presidential candidate Isko Moreno at ara karon makadtos kabankalan. I was dying inside Muna? to hold. Siya kada saon na siya, no? Okay. Sigurado ko ikaw, amo galiguro mo pod ka to kay hipos-hipos, kailangan intermission ka to, Labs. Ay, oh my gosh. So, hulaton tayo karon si Action Boy, hindi iya si Isko. Kalay. Wow, mo ko na, quiet. Kita nyo ka ready ni siya. Si Erla Vega, good morning ma. Uy, nag-comment si Colonel Gailo. Amo na lodo ko kulod ba? Do ka approve nga, okay. Ako na approve nga, manda ka. Pero again, okay man na sir. Joke lang na sir. Pero kung tudo no, much better. Joke lang sir. Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning man. Si Sir Motope. Yes, Sir Tupe Purano, good morning. Thank you so much for always watching. Uy, tag 5,000 yung pedicure ko sa Svalbard. Ha? Ako na naman lukit sa kuko ko. Ang pedicure? Tag 5,000 yung pedicure. Ay, Naiyaman. bili. May mga pedicurista na lang ko to. Tiki ba si kun tiberti kalagba makukumo to ito. Grabe guro. Ang kuko to guro, yan mo nang ginapangkalot sa mga dala. Base ko ng mga base sa 5,000 na sa mga kay Bigfoot na ya. Base no? Si Bigfoot bala, di bala sa kuno sa mo sa mga sa mga snow na siya mo ng Bigfoot. Joseph Pacifico watching live from San Enrique. Good morning din sa inyo, no? Sa Sitio Ambacan. Justin Libran. 24/7. My son always want to hear the voice of Aksyon Eden. Thank you so much. How old is your son, sir? Huh? How old is your son? Yes, how old is your son? Maybe me and your son will listen to each other. Yes. We listen to Aksyon Radio. We listen to Action Radio each other. Ano naman? Ay. Daylight savings time sa US, subo dito sa Minnesota. Why kaya ka-experience ang daylight savings time, no? Wala. Ka-experience kami na yan? Sa diin? Dire sa... Ay, sa San Gali. Oh, dugay na. Elementary pa ko. Nga nang natabo? Gin-advance ang ang oras. Oh. Bale, subong abe, 7:39 subong. 8:39 na siya. Oh. Advance, ako na sa ng daylight savings time. Gin-advance ang oras. Amo na gala. Yes. Good. Bale, pag alas 7, estudyante pala kami sa una, kunding klase alas 7. Oo. Alas 7, tuyo ka pa na mo. Hello, sutso na yun mo. Hindi, alas 7, tuyo ka na. Hindi, alas 7, alas 7, alas 6 na mo. Alas 6 lang araw na sa eskwelahan niya. Ano naman. Oo. Tani implement na liwat, no? Ay, hindi lang galigi ang alas 4 ko, alas 3. Isa ka oras ang advance. And then, okay na. Amo na sang daylight savings time. Phil Alonsagay, para maka-conserve na sa sang energy. Okay. Kay kundi, ang kuwan na nila, kung aga pa, daw ay kapag makinanglan sa kuryente. So, temprano pa ma-off, especially mga empleyado, temprano pa ma-off. Yes. So, hindi mo kinala magpasiga-suga, bla, or... Ay, whatever, perfect. Wait, isang nagkuhan daylight saving time, simpo na sa una ni Marcos, I think, President Marcos. Isang nagpaminsar. Amo na sa sauna. Dumduman ko ginagaga pa mo sa eskwelahan. Kaya tinana. Gado yung duyo. Tingala city sa una, aga pa na para sa diyante mo. Oo Tingka ba yung pagkanto ka, alas 6? Sa inyo lang ya Ha? Kisa una, nadulong kami dani mama. Tipo sulod, ang ilaw opisina alas 8, masulod siya sa opisina, 6:30, daligon, yung idulong yun kami ya. Tiya mo na sa una, nainit, ginanga ako mga classmate, kikagi na nga, may positive man Action Boy. Ako lang nakakuha exam, kay late sila tanan. Ay, sabi. May positive, output. Na? Kasi nga bala ni mama mong teacher, nga hatag ba exam la, parang... Look lang, sinong siya malay. Kilala mo to pala ka teacher. Teacher Mela? Hindi. Teacher Kashmir? Hindi Sino? Good morning kay Miss Chona Gushako. Yes. John, mga mo Chona. KBP President. Yes. Gingging Arroyo. Good morning, dira sa New Jersey ni Sablano. Good morning sa imo dira, no? Enrique Caballo Jr., Phil Alonsagay,
Si Migo Tawin Torres. Migo, musta ka da sa Hinubaan? May to vlog sila kung nagali isang linog last night. 7.4 magnitude. Sa Japan. Pero may na to yan, no? Oo. Sa Japan daw naglidog. Kasi kuan nga ihad daw ko bala Tess Murayama kay kuan nga nito. Kamusta to si Maninay Eleanor Fukuda man? Okay, mas laguro no? Okay? O, sige. Stand by na sa tundugan nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Sa detalye sa Balita International, ginmando sang top court sa United Nations sa Russia nga ilan na untaton ang military operation sa Ukraine. Sa 13-2 nga desisyon sa International Court of Justice, dapat gilan nga suspendiyon sa Russian Federation ang ila operasyon nga nag-umpisa pa sa adtong Pebrero 24. Ila paginpahay nga dapat siguron sa Russia nga ang iban nila nga puwersa dapat man untaton ang operasyon. Nag-file ang Ukraine sang kaso sa ICJ matapos nagpangatake ang Russia nga ginaligan nag-aakto lang agud malikawan ang genocide sa Eastern Ukraine. Sa negosyo, wala na sang extension ang deadline sa pagbayad sang buhis sa 2021 para sa bulan sang Abril sining tuig. Ini matapos target sa Bureau of Internal Revenue nga makuha ang pinakadako nga monthly revenue target collection sa piya ka padaan pang economic recovery. Sa Revenue Memorandum Order, ginmando ni Internal Revenue Commissioner Cesar Dulay ang mga BIR revenue officers nga kolektahon ang kapin 252.6 bilyon pesos nga buhis sa bulan sang Abril. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 13 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 36 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 67 centimos. Sa ato naman nga balita, entertainment, lead star ang aktor nga si Jericho Rosales sa palabuton nga series nga Cell Block nga isa ka prison drama nga gin-produce sang Black Ops Studios Asia. Iningin kumpirmar ni Ruel Bayani nga mong head sang international production. Sino kay Bayani, malapit isa ka dekada na sa nakuha ni Rosales ang titulo nga Asian Drama King. Madumduman gin-share ni Rosales sa Instagram account nga nagapaidalom siya sang acting workshop samtang yara sa New York City. Sa sports, nagdaog naman ang Team Hinebra batok sa Chalk and Texas score nga 104-92 sa quarterfinals ng PBA Governors Cup. Bago nagdaog ang Gin King, sila maghampang sa do or die game batok sa tropang Giga. Si Justin Brownlee ang nakakuha sang 38 puntos nga mo ang dako nga bulig sa pagdaog batok sa TNT. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday! Happy Thursday mga ka-aksyon! Aha. Kag sa taga-Hutuda dira, mga tricycle drivers natin dira sa Hutuda. Oo. Sa Handumanan. Good Yes. morning dira sa inyo. Good Migo morning! Bert Hiraposco Caraballo. Po. Gabi Morning pa da. yung pangalan ba, no? Ha? Bert Herobosco. Hiraposco Caraballo. Caraballo. Yes, Good. mga mga membro sa Hutuda. Buti nila ka park Kaya damo da mga paano ginaparkingan ang mga tricycle mo. Oo, kasi kahit dumay group. Ati sila Hutuda ni sila yan. Kung sa din sila yun, mas i-text ka kada, pag sulod mo, maliko ka, patuo, tapos pawala ka, sa diretsyon mo, pawala ka, ari kami di. Nan. Titutulan na kita sina. Ay, kasadya. Okay. Okay. Good morning, Liwata. Sa aton sining mga ka-aksyon. No, please do like and share perme nga aton sining mga Facebook Live. Kag dalot na naman action boy, ang tatubala ka dali lang. Ang gapangita, tas ang data gatherers, kag reporters. Oo, para sa May 9. Yes, nga tuig 2022 nga eleksyon. Ti makigbahin na kamo 18 to 35 years old para lang sa taga Bacolod, sa Hinigaran, La Castellana, syudad sa Himamaylan, Victorias. Ang ibang tanawon nyo lang sa aton sining Facebook page. Sa South, no? Sa 5th South, District. North Central, La Castellana, Isabela, Moises Padilla, nan. May ara, Direction Boys ang kuhaon ta. Okay? Kag may ari man diri sa syudad sang Bacolod. Namangkot gito gapon si Turco Jungko. Kung pwede siya. Kung pwede siya, kay 18 to 35, sayang, kay 36 na siya. 18 to 35 na pangita. Oo. Si Torco Jungko, sobrang na sa 2 ka 35. Ala ka lang, nagambala ko nga ni 36 po. Kag kay Maninoy ko, Bob Francia.
Boboy Gonzales, ligad. Ma-reporter man sa kanal? Reporter man sa kuno tanan na lang inasudlan niya. Kadla ko kay ligad to, gin chat ya kama. Ihada thanks gid sa greetings. Hamba ko do di off ko ba. Gin replay ang uro gali kay si Aksyon Dorel. Hamba ko do di kilala ya daw na. Pili ko gulon replay guro nimo na rantaw. Feeling ko replay tanaw yan. Na ano naman Ninoy man. Okay. Direct Action Boy. Sa aton sinibalita special, mga kinalain namon ni Aksyon Dorel. Millennial kag Gen Z. Lain man yung millennial, lain man yung Gen Z, no? Yes, Lain kay- man ang teens. Si Aksyon Dorel ato sa millennial. Kaya ang millennial 1980 to 1995. 1980 to 95. 1995, so 15 years gali na. Kami nga mga Gen Z 1996 to 2000. Anong 2000s. Gen Z man? Generation Z. Z? Oo. Anong Z, oh? Amot Diba gani sa Z lang guro? Z lang ya eh. A, B, C, D. ABC. Yung sa ilo ang Z. Yung para dasig. Gani man no. So, Generation Z. Oo. So, amo na, para hapos, mitsindihan nila, kinalain namon ni Aksyon Dorel. Kasi Aksyon Dorel, Okay, ano sa millennial mo. millennial saya mo. Ari ko yung sa Gen Z. Good morning, Aksyon Dorel. Sa finances, Action Boy. Finances. Ako, naga-save money ko sang sa igasto ko. Ano ko na gani, uninstall ko na ang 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 mga Shopee, Oo mga na, Lazada. gina-install ko na. Kaya gusto ko makasave ko money mo. save, Si Action Dorel, Naga-download. mangkuton mo sa bala kung pila. Kaya sa Shopee, at the end of the year, may may reminder si mo bala ka. Kung pila ang na-spend mo. Mangkuta sa Action Dorel, kung pila! Kung kadlo-kadlaw man ang isa, amo man no? Kay man sa, ay Gen Z na siya, kali kay do belated siya. Ang next sa shopping, ako, namian ko mag-shopping online. Gen Z. Oo. Online. Oo, Gen Z. Si Action Dorel. Kaya palibertad. Ang millennial, sa mga malls, gid sila yan. malls. Sa mga malls. malls. Ano na sa mga... Libertad, public market. ang Action Dorel, ang mga Gen Z, alabuto na, thanks God. Thanks God kay millennial siya. Yung dalahi, yung pasalamatan niya pa. Ay, my G. Ang next Action Boy, sa messaging ko, no? Messaging. Oo. Mag-text. Oo. Messaging. Ang Gen Z ko, no, communicate daw mga emojis, mga sad face, Okay. mga heart. Okay. Ang mga millennial ko, no, through text. Kita mo kung may kinanlan sa akon si Action Dorel or may i-message sa akon or may hatag sa akon, gatawag na saya. Oh. Wala sa'yo wala sa'yo mga emoji. So inyo, di ka katawag ka man sa akon. Ay, tiki, ga-adjust ko sa imo. Ga-adjust ko sa imo. Sa akon gagaling edad, adjust. Oo. Hindi sa imo. Oo. Kay Pero kung kamulang ang mga kung Gen Z. kami lang get-chat ko sa iya, may mga emoji lang mo. Sa Shudor, gatawag, saya ka sa akon yan. Maninoy, ko Boboy Gonzales, ari na ay. Madamo, kaya salamat sa pagtamyaw. Regards kay Pariboy, akon favorite nga customer. Lista lang sa Shopee kay Erdiranta. Ay, kalay. Sabi mo nagabot mo itong box sambal mo. Ara na, may pamuksan. Sige. Good. Ang next Action Boy, sa sports, kag sa... Kala, ang balita to lanay sa millennials, get text. Get text. Get text. Inchindihon mo na mas nubo-nubo pagid sa millennial. Tawag pagid ya Sa una gani amon niya la kuan ayan nagsulat. San wanay pa makaabot? Nakaabot kay la telegrama, why? Wala na. Ay, Siyempre. kakaabot telegrama? Siyempre, Gen Z na po Gen Z ka ganito. Ano man? Puli, anay, tatay. Puli, anay, lulo, patay. Amo na sa una magtelegrama Do ka. headline ba? Amo na sa una magtelegrama. Magalito ka beeper. Kaya ang bayad per word mo. Ay, tuod. Ang bayad per word. Mahal mo na yaman. So, mas shorter, mas brato. Muna sa una. Puli, anay, lulo, patay. Karbaw, sungay. Puli, anay, lulo, patay. Karbaw, sungay. Ay, naging sungay si Lolo sa... Karbaw. Ikaw na lang may chindi. Kamahal mo na. Di kay per word ng bayad sa Punta tabi daw pila price range sa una per word. Hindi sa ko subong, tabi compare ta subong. Hindi ko kadum. Guro mga mutanta guro kada word guro may piso sa una kada word. Tag 20 guro. Hindi mo na muna. Hindi ato equivalent wala subong. Ate guro ikaw bali subong guro basi tag pulo guro. Guro, pamuyong ka na lang.
Tiyan mo gano'n tiyan paano mo na kung papabala? Una, tong Telegram, tapos nag-beeper. Amo na. Uli lang ang beeper, ya. Gusto ko na pala matry ang Actually, ang beeper. gina-inform ka lang naman na wag ka. Okay. Why, pampamiro, yung beeper, gina-inform ka lang tawag ka. Grabe, no? Actually, yung beeper, may aran na sa may mga messaging na siya. Doon dumang sa ng beeper, gina-inform ka lang naman na wag Ganito ka. kita ko yan sa mga yung may mga message, yung gadugalakkat, may message nga. Example, I love you. Sa kanya nag-messaging daw, may message na. Pero, kung ikaw nag-abikuan siya, ipadala mo na to sa... Sabi ka, may tawagan ka na nga mo ng imo nga message. Okay. Ano Sa una mga beeper, so kalon mo ng beeper. Kami beeper ka di ba? Tapos gahon ni, di ba? Gahon ni? Oo, perfect. Kung gina yan, daw pati kalon. Anong tawag sa mga nag-operate sa ano? Doon pares na sila sa call center. Daw mga operator sila. Beeper operator. Dra ka matawag. Oo, tapos i-connect ka to nila. Ang message mo na ipadala nila to. So, I think, ay! Oo. Sa una, pagaling na discover ang Marites. Daw ka, Karoon Marites. na ng pangalanan. Karoon na pangalanan, nga Marites, gali na. Okay. Mayo na. Hambal ni Aksyon daw, Reliog, hambal kay Maninoy mo, buksan niya na ang box, ko mainit ko, ako da mabukas sa lakloy. Kalma, kita mo to ka millennial, gid. Na medyo mainiti ng ulo. Oo. Kay Maninoy ko no welly boon, kay Soon Mike, good morning. Yes. Sa sports and adventure naman. Sports and adventure. Action boy. Oo. Ako though sa Generation Z, see sports as a healthy tool. Kung maswimming ka gamito, mas pa exercise mo na. Ang mga millennials yan, nagka-appreciate gid nga gusto gid nila yan mag-into sports, into fun, into adventure. Kita mo, generation. Kamo yung generation, si ano yan? Dumamba lang ang swimming na pwede ko na magamit yung pampaniwang, sees as healthy tool. Pero ang generation, ang millennial, gusto nila to ka-involve sila dahil bala nga gusto sporty kuya, muna balanan. Hindi ko chindi, hindi mo chindihan. Ang peligro lang tawag sa operate sang beeper is beeperist. Ay nako, kita mo lang, very millennial. Tapos istorya ko na sa Aksyon Doral, so may singing telegram. May singing Food? telegram mo. For example, bebe. Birthday mo? Kimot ka lang may bukas ng birthday si mo, may kakanta si mo, happy birthday Alam to you. cute! Ginabayran na singing telegram, tumawag sila. Wow. Kanto ka na to sa telegraph company muna. Let's say RCPI. Balon So mo, na kanto RCPI ka kag PTNT mo. Kanto ka to, limo birthday ni Kwan na mabayad ka na. Singing telegram to siya. Di ba kanto, di sa pa, gisa pa nung anong yung favorite song na. Pag abot to. Ikaw cute! Ano song na? Ano ko naman birthday ko? Piyoon mo namin ang makanta, basi mabigwasan ko. May mas lang maglantang sa singing telegram. Kaya ginakuha ng mga singer, ginaya mo. Do ka choir sang go. Abi ko. Hindi, alam tagduwa lang na sila. Okay. Or siya lang isa, depende. Pero kanami, no, kay ti syempre, kadugang pa sa work sang tawo bala. No, kung nami ka lang tingo, pwede ka gid ka kwan. Pwede ka gid ka ubra, no? Ginapili mo lang ng mga bayan, magkalante, hindi mo na nga padalaan mo, libago na. Kung libagon, gurong padala, gurong mas barato, gurong presyo. Siguro. Good morning. Good morning. Good morning kay Miss Nona. Thank you so much. Sa pang OOTD. Di ko na may kuha siya pang OOTD. Si Maninoy mo Alan Navales, mayang aga. Yes. Tiyan mo lang na tanay Action Boy. Das sa Sabado naman ang ano. Harap ka sa Sabado? Pero may lang imuya wala. Kalmabla. What is S or kachaka? Ay, ano na siya? Doka ano lang, Ma'am Van. Doka reaction lang. Ang S mo na sa aton niya, Ma'am Van. Joke! Doka. Aton niya, joke. Hindi lang mo na sa amin niya, joke. Oo. Joke, sa aton daw, joke mo nang ilaya S. S. Chaka, do ka nang... Do, hindi pala... Naka-awkward. Chaka mo nang ilaya. Doka wrong. Kung do ka balingag mo na sige mo man. Ang sa aton, do ka balingag. Oo, chaka. Ano kami nga generation niya man? I-search ta na. Daso naman na. Kamila na lang, Action Dollars. Basi kami yung mga generators. Basi? Basi? Generation. May araw kami sa online na mga martial law babies. May mga kami na sa online. Oo, nan. May mga martial law May babies. ka-exist pa man naguro, pero subong yung millennial, Generation Z, Generation Y, X, Y, Z, ano naman? Naku, damo, no? Kami siguro yung mga, mga aborigines. Ano? Ang tanga mo. Aborigines. Yung word ng aborigines, be?
Para A-B-O-R-I-G-E, R-I-G, Ano to? Aborigines. Regines. G-I-N-E-S ang punta. Aborigines. Is a member of the original people to inhabit an area special contrasted with an invading or colonizing people. A member of any indigenous people. Ay, kalay. Kalay, no? Ano ganitong unong nugget? Anong A member of the original people. So fake kami. Hindi original. Original. Hindi man niya ang original, hindi man ang kung hindi ka original. Ti fake. Copy, kuhan kayo ng... Photocopy. Doppelganger. Copy. Doppelganger. Kalain pa kay aborigine. Ti syempre mga original people, ti daw ka aborigine. Ano naman? Morning edition. Mga ka-aksyon, inyong pamatihan aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Karong adlaw, Huwebes, Marso 17. May mga dumduman ko tani nga birthday sa 17, dala March 17. Di ko kadumdum kung sino, no? So, happy birthday na lang. Happy birthday na lang sa may Tanan birthday. niya may birthday. Kahit kung di mo dumduman, imbitahan nyo lang kong gyapon. Hindi niyo naman dumdum. Sala niyo na kayo. Bisa hindi ko kadumdum sa birthday nyo, invite nyo lang kong gyapon. Sala nyo na kayo kung invite aga pa. Yes! Standby na sa si Maninay mo, gali nag-birthday na sang March 12. Oo, Maninay ng Valley Buon. Upot na to, yung greet na siya. Ay, correct. Standby na sa Aksyon Hotline, Direksyon Art Tayhupon, ang inyo naman dringen news team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Aksyon!